Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-12 na nga petsa sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto kapanyaga na kung wala pa pagpreparar na parang sigurado sol bangaton sining kinahanglanon sa sining udto diri sa aton sining pangalagad. Importante magachibog ng halos kalabanan nga mga kaaksyon ta sa sining udto. While nga nagapamati kamo sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon BBB, kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kabayuntang Oxlang sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang Department of Education, mga kaaksyon, isa ka palayag ining nabatonta nga kung sa din ang Commission on Higher Education o kung CHED COVID-19 Advisory number 19 ang nag-approve sang limited face-to-face classes para sa tanan nga mga degree programs sang higher education institution o kon HEIs, mga kaaksyon sa mga area sa idalom sang alert level 3 starting January 31, 2022 mga kaaksyon. According sa advisory sang CHED mga kaaksyon, January 10 ang tanan nga HEIs ang plano sa pag-reopen sang campuses sa pagkandak sang limited face-to-face classes. Kinanglan nga tumanon
ang safety kag health protocols sa mandated by the Interagency Task Force for the Management in Emerging Infectious Diseases kag sang Department of Health o kon DOH mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Amo nang ginpalayag sang Commission on Higher Education by January 13 ma-resume ang limited face-to-face classes mga kaaksyon. Ti kung mag-shed sini sa college level na mga kaaksyon sa alert level 3 nga mga areas, alert level 2 kag alert level 1 mga kaaksyon kag iban nga mga areas posible may face to face na ang high school mga kaaksyon pero ti way pa man kapagwa ang aton sining Department of Education sa mga rolling nga igapatigayon sa bulan sang Pebrero mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa oriental side. Kamusta kamo dira ya mga kaaksyon namon sa Kanginan kabayuntang sige-sige lang daw halos pila na ka porsyento ang napasugan sa sur nga bahin sa aton siring nga probinsya. Pero may mga areas pa subong ligom-dulom pa until today mga kaaksyon. By February 15, base pa man lang makaangkon sang kasanag mga kaaksyon ang halos tanan nga mga residente sang probinsya sang Negros Occidental. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Guimaras sa syudad sang Iloilo. Sa probinsya sang Iloilo way patagyapon biyahe sang fast craft until 15 pa mga kaaksyon. Sang January ambot kung ma-resume ang biyahe pero depende pa na sa January 15 kung magsigisigi nga magnubo ang aton sining kaso siguro sang COVID-19 dira mag-resume pero kung timbuok pa siya daw basi malangan pa kay ti siling sang pila ka mga taga-pamaba sang fast craft mga kaaksyon nga tinaluman pagbiyahe nila kay Jotay man pasero, may tag-5, may tag-6 lang ka mga pasero. Pero ang roll-on roll-off ya dari sa Bacolod and Dumangas vice versa, sige ang pagbiyahe mga kaaksyon. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon dira sa probinsya sang Capi sa Aklan ni Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast sa sining nga udto sa kinandan ako ang indio sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 ng aton oras. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial. Igabalita ni Aksyon na Marlon Hidovilla. Ini may kangtanan sa COVID-19 cases sa Negros Occidental nagsaka sa sunod sang 11 kadlaw kaso makaalarma suno sa Provincial Health Office. Di kahapon do 50 lang Negros Occidental pero nakaligad daw 100 plus mga kaaksyon. Ti kahapon 50 kabayunta subong nga adlaw manubo pagid no pero ti depende pa na. Samtang sa Bacolod City sa Bacolod City Government Center Mayor Bing ginaduso ang face-to-face debate bato kay Albi Benitez.
Do hindi saya gusto si Mayor Bing sang online or virtual debate mga kaaksyon. Gusto niya face-to-face nga debate Ay kasadya dugay paganing eleksyon, dugay paganing kampanyahan na debate ng ginaistoryahan. Sige, unahon talang anay pangimanwata diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Samtang sa BCPO naman nga balita pagpatuman sang gun ban wala pa sang may nagbayular suno kay Bacolod City Police Office Colonel Thomas Joseph Marter. Kag sa nukpong balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, nukpo piayo bukas sa anuman sining radio interview. Kag sa balita sa special assignments o consart mga kaaksyon, 100% nga pag-restore sang supply sang kuryente sa bilog nga area of coverage sang Seneco, ginapabot nga matapos na sining nga bulan sang Enero. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Alliance of Concerned Teachers o KUNAK sa Bacolod nagalaom nga maumpisa ng face-to-face classes para sa public high school. Kag 19 ka mga firefighters sa syudad sang Bacolod ginatagan sang mga medalya. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, 34 anyos nga lalaki, nga nagamaniho motorsiklo pilason matapos aksidente nga nagkabunggo ini sa multicab. Sa balita naman sa kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya, manugluto sang tinapay ho, arestado sa isang ka-drug by bust operation nga ginpatigayon sa banwa sang Tubuso kag driver sang water truck ginhilway matapos nga nahimo ang settlement kag nanginegatibo man sa mandatory drug test sa syudad sang San Carlos. Kag sa balita naman kay Aksyon Arlo Ticar sa ikatatlong distrito, Talisay Police Station nakabaton sang bagong SAR equipments. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon 30 milyones pesos nga balor sang piki nga biogesic kag iban pang mga bulong na konfiska sang Bureau of Customs. Kagadugang 168,000 ka doses sang Johnson vaccine nagabot sa Pilipinas. Kaga mga universidad kag kolehiyo nga napaidalom sa alert level 3 sa COVID-19 mahimo makaumpisa na sang klase sa Enero 31. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, plus ang aton sining programa sa Aksyon BBB. Tirahon tana dugay-dugay ang inyo sining mga greetings. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Sige, daligid lang mga kaaksyon standby yan kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, January 12, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 33 kag 17, liwat 33 and 17. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Ayos man namyaw tanay sa mga kaaksyon ta may lang nga pagpamati kay Justin Libran, no? Monitor Atia Kimiriman, Kristen Minies Villalobos, Gian Resisio. And may lang nga pagpamati kay Ervin Bernoy, kay Rufino Era Gavino, no? Rufino Era Gabino, no? Rodney Harder. May lang nga pagpamati Rodney is Harder sa kay Gian Resisio, Jose Marie P. Barrera. May lang nga pag-monitor Remy Sorianosos, Edmar Kilitar sa kay Christine Minias Villalobos. Ara naman Diding Alojamento, Rochelle Evangelista, kay Roslyn Baldisemo, Evon Olita sa kay Joloes Coronia. Humalumina, April Joy Binaflor Gaston sa kay Toto Dar Aguirre, Georgia Gargasiran, and An-An. May lang nga pag-monitor sa kay An-An. Ay, pretty. Kay M-Spy, may lang nga pagpamati M-Spy or M-Spy. Langga ni Marby Hilizanga, may lang nga pagpamati, no? And Atiya Kimiriman, ara naman Richard Tang, may lang nga pag-monitor Richard Tang, no? And daligid lang nga kay Mang Lantaw tadi anayo. Rodelyn Mondido Kasama. May lang nga pagpamati. Eleanor Regby Aragrabante, kag Cecil Tahom Andrake. May lang nga pag-monitor. Sa kay Merlin de la Serna, sang Lopisay na Morsya, may lang nga pagpamati Merlin de la Serna. And sa kay Diding Alojamento, sang Antipolo Pontevedra naman sa Melvin Finyafil, kay Rodelyn Mondido Kasama, ga monitor sa Pradahan Pandanon Morsya, ga pila kamidi subong sa Pandanon Morsya. Sang hulat sa DSWD, gutom na kami hasta subong wala gyapon. Ma-pay out ko no sa assistance calamity sang Baguio Odette. Okay. Okay, sige. Thank you, Gida. Sige, sa iban karon naman mga kaaksyon, mahina ang kalaban eh. Sige, daligid lang. Standby yan ay manambalik kita sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras. Sige, dali gilang Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol, no? Live extension coffee mix. Balita, una sa tamang serbisyo.
Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kang tanan sa Alliance of Concerned Teachers o kon AK sa syudad sa Bacolod nagalaom nga maumpisa ng face-to-face classes para sa public sa high school, no? Sa public high school. Kag 19 ka mga firefighters diri sa syudad sang Bacolod ginatagan sang medalya. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon, Rex, naglaom si teacher diri sa syudad sa Bacolod, spokesperson nga si Richard Hilangre. Nga pag-umpisahan na sining bulan sang Enero o kung sa madason nga bulan, ining limited face-to-face classes para sa mga public high school diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Hilangre Aksyon na Rex, diri pa lamang sa syudad sa Bacolod, even gani sa probinsya sunod sa iya, halos duha na katuig ining modular classes para sa mga eskwela, para sa mga estudyante sa high school and even sa pang senior high school. Sa diin nagkabala ka man siya nga madamo nagid sila sang lalagson pa para sa pagtuon sang mga kabataan, especially sa senior high school. Nagakabala ka man si Hilangre sa posibilidad nga maulihi bala Action Rex. Utod. Daligi lang kay nautod ang signal ni Aksyon Alvin Graba. Aton balikan si Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Rex, no? Daladiri ang iya sining pagkabalaka Aksyon Rex. Nga ini bala nga maulihi ang mga newly graduates during COVID-19 era, ilabi na sa mga examinations, sa mga interviews sa tion, nga bangin magpangita sila sa nga ila sining trabaho. Kunti may mga examinations, may mga interview nga if in case good man ma-fail o kung paslawan makasabat sa maayo, ti isa diri sa kalantawon ay ugali no kay graduate ka sa COVID era, ti amo na siya. Rason diri Action Rex nga suno siya mas depende naman na sa pagtudlo guro sa mga teachers kay bisan online sige-sige man ang tudlo. Oh, gani man. So bagay may kinalain man mag face-to-face mo. Mas maayo gid kung face-to-face, no? Kagti mas maayo gid para sa ginikanan man eh. Oo, hindi ka magpasla kung Action Rex. Daw gid ang importante dira. Importante kung tani kung wala sang COVID-19 pero nagpagwa naman ang shadow by January 31 sining tuig na mga face-to-face na siguro or limited face-to-face lang ang magkapadulong ng estudyante sa mga bulutuan na limited lang or depende sa pag-scheduled sa mga teachers siguro na. Aksyon Rex, dapat mugin man naman ginalauman man sa act teacher kung mga manunudlo sa italom sa act teacher nga sunod siya mas maayo gid kag pabor na gid siya nga dapat ibalik na gid in limited face-to-face classes provided sunod siya dapat ipatuman ining mga pagsulundan. Oo, protocol. Mga pagsulundan sa Department of Health ara na actually na plastar na by January 31 limited face-to-face kag depende sa kwansang guidelines sang DOH eh. Oh, kapin pagid guidelines ang IATF. Especially kung kinanglan abi nga 20 to 30% capacity sa sulod sang classroom. 70 ka mo or 60 ka mo mag 25 ang magkasulod na okay naman siguro namugid na at isang importante alalangay kag nga iba nga dapat makaalalangay gid nga makatuon sa atubang mismo sa mga manudlo especially kung may mga queries estudyante kung kaisa nga gatuon sa face to face gatuon pagid sa iya sakto na makatuon pagid ga-email sa piyak gatuon sa piyak na pagsulod man sa iya klase unlike ya kung face to face nga makatuon gid yang isa ka estudyante ang nami pagid sa face-to-face Action Rex makatuon gid rather than kung inabalan nga ginatawag Action Rex nga ining kuan ng module
Pakibot ka man lang yung gasinggitan. Oh, papadali na ako muna. Ako nanay. Ano nang ginahimo na ako danay man? ML na galing. ML gali Aksyon Rex, no? Ang ginikanan ko kaysa makapangakig la, pero agi lang na. Bagay, wag kita mahimo, pero mas mayo pag idya nga may face-to-face kay matutukan dyan sa mga manunodlo. Kung sa bagay, limit ng gadget sa eskwelahan mo kung face-to-face na. Oo, kaya hindi na pwede mapakita. Kung mag-recess siguro, o kung basi may harap ang stricto na teacher, ate kolektahon gid na, no? Oo, kung may klase, wala gid na gadgets da. Oo. Ibutang sa bagay pagkatapos da klase nga may recess da or break ninyo, kundi hampang ka mo da, isa ka oras. Amo na nga pinaka-importante da. Oh. Ari ang pahayag ni Richard Hilangre. Supposedly this January onward, napapili na ang mga schools kagina-commit mo kung sinong luyag na mag-face-to-face classes na. So kita sa hanay sa mga alliance of concerned teachers sa Bacolod City Public School Teachers Federation Aksyon Alvin, we are pushing for the face-to-face classes. Provided we will follow the health protocols as instructed also by the IETF. We cannot afford anymore to close for another year. So we are now 2 years in the pandemic this coming March. So other countries in the world, they did not fully close the school. During the time, gina-close na nila temporarily. Afterwards, gina-open naman nila. But the Philippines had really closed for almost 2 years already. So meaning na gusto gini sa mga teachers ang manpower sa ulihi our graduates from COVID era will work and they will be interviewed kung saan sila nag-graduate. Kung magsiling nag-graduate sila tuig o kung last year o pasunod pa, most probably ang ilang na sweldo, ang ilang mga benefits will be action sa learning ng ilang na imo. Kung karon tagaan sila karon sa examination or competency test, pag hindi nila malapot ang competency, so i-attribute na dayon yang ati nag-close ang school during the time ti kulang imo abilidad ti amo na ni imo salaries sa naka-graduate kaya sang amo ni kurso. So meaning loss of economic opportunities para sa aton mga estudyante sa subong kay tiga-close kita. So dapat nga ma-close kita pero kung daw okay naman ma-open kita sa aton face-to-face classes. Aksyon na sa kabayan lamang sa pahayag ni Sir Richard Hilangre. Sa dugang paginaton nga balita, nagpanginbulahan gid si BFP Regional Office 6 Regional Director Senior Superintendent Jerry Candido sa tanan nga mga bombero nga nagpakilbahin sining rescue mission nga ginapatigayon sa mga bombero sa mga apektadong lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental, especially ini nga Southern Negros. Bagay kag deserve man sa mga ining makabaton sa duha ka medalya Action Rex. Sunod diri kay Chief Inspector Rodel Legaspi sa Bacolod City Fire Department nga disinwebe siya sini nga mga firefighters, especially ini nga ginatawag nila Action Rex nga mga BFP Special Rescue Force nga nagpakigbahin sini Action Rex para mapuligan ang atong mga kauturan sa Southern Negros nga madulungan sang mga pagkaon, sang tubig nga mas ginakinahanglan, bulong kaga ibanta Action Rex plus ang ginahimo man nila nga rescue mission upod sa mga katapos ang DRRM kag ibanta Action Rex during sa ila sini nga rescue mission. Bagay kag nakita man ni Candido nga ang ila sini nga trabaho na usulod dili kay Legaspi Action Rex, isa ini kabagay nga ginahimo nga sang mga miyembro sa nga bombero hindi lamang sa siyudad sa Bacolod kundi halos sa bugos man nga probinsya sang Negros Occidental nga binuligay sa especially sa mga apektadong lugar tugas ang bagyo Odette. Ari ang pahayag ni Chief Inspector Rodel Legaspi. During sang onslaught sang bagyo Odette, din may nagpatigayon kita sang search and rescue operation, evacuation sa aton nga mga utod nga kinahanglanon sa Bulig. At the same time ang clearing operations nato subong man pagdulong sa mga sinanglanan nga tubig sa
sa ato mga evacuation areas na hindi lang dira kundi sa aton man nga mga iban pang banwa kag syudad sa Negros Occidental nga nagpangayo sa Bulig no sa Bacolod City paagi sa aton provincial office no paagi sa request kay Superintendent Kim Silisyo aton provincial bar marshal kag nagpadala man kita sang fire trucks dito para nga makabulig kita hatag sang pinanglanon nila nga tubig during that time. Tungod sa concerted effort ng kanang nga mga personnel sa Bacolod City na natigayon nato ini sa aton katuyuan nga magbulig kita sa pumuluyo nga naptuhan sa disaster. Aksyon na Rex duha ka medalya sang papuri kag medalya sang kagitingan amo ni ang nabaton sang 19 tanan ka mga miyembro sang Bureau for Protection sa syudad sang Bacolod. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Alvin Graba. Unang hutong sang balitaan ta sa patrol mga ka-aksyon. Daligin ang Aksyon na Dale Salazar. Live exit. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iluhantang balita sa Bacolod City Government Center samtang nagahilapit ang pinili ay may mga debate na mga kaksyon nga patigayon o patigayon Dre si Mayor Bing ginaduso yang face-to-face debate with Albi Benitez no ang ang duwa guro ka partido si Albi Benitez ang naga-promote and naga-complies sang health protocols to limit mga kaksyon sang face-to-face activities para malikawan ang paglaptas ng COVID-19 isa man ina no and ang sitwasyon direte kung si Albi Benitez ang wala man gaatras sa face-to-face nga debate same with Mayor Bing Lunardia kag ginarespito man ni sang duha ang mga organizers kag ti maka-decide sang debate nga face-to-face sundon gid posible ni Albi Benitez kag ni Mayor Bing ini tanan mga kaksyon. Ibaloon tabi ko nanong palayag sang alkalde, Web Aksyon Dale Salazar. Yaring countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Timprano pa debate, Aksyon Dale. Yes, Action Rex. Sa mabot nga January 15, 2022, supposed to be Action Rex, maumpisahan ang una ng debate. Ang rin sa nagpapili pagka-gobernador dito sa may Negros Occidental kag syudad sa Bacolod Action Rex. Sa nabaton nga mechanics ang kampo rin ni Bacolod Mayor Bing Leonardia, ang original plan Action Rex according kay Sir George Zalwata, ang mayoral debate coordinator sang incumbent nga mayor
nga pati gayonon kung tani ang debate sa may University of St. Lasal face-to-face. O galing, recently nakabaton si Zalwata kagang kampo ni Mayor Bing sang Mechanics Action Rex gikan sa mga organizer nga ti ang debate mangin virtual na lamang Action Rex kumbaga ti may mga Zoom link ka Galing kay kung mag-debate virtual daw kadamo sang i-consider na action dale mo. Yes, Action Rex. Amo na siyang rason May kung coaching, may manog jot down. Unlike kung debate nga face-to-face siya, limited lang action daily. Yes, Action Rex. Ang UP Law Alumni Association Negros Occident Chapter, ang mga Action Rex ay nag-organize sa ginatawag nila ka debate election 2022 mayoral kag gubernatorial debate. Sinong nag-spearhead sang UP? At yung mga abogado Action Rex no nga from Negros Occidental nga dito ba nagkuha sang UP Law no Action Rex kag according din kay Sir George Zalwata bangod sa nabato nila nga mechanics kag daw hindi sila pabor Action Rex nga virtual gina-challenge nila ang organizer nga kung mahimo obrahon face-to-face ang debate no kay galing kay si Albi Benitez nagpagwawan din nga okay basta himuon lang sang organizers nga maka-debate face-to-face sundon lang ang mga health protocols nga ginapatuman. Yes, pwede ka Action Rex. O galing to depende ini sa organizer kung anong ila sila nga mangin sabat since nagpadala naman sa communication si Sir George Zalwata. Why pa sila response wala kay pa Action George? Rex, wala pa sila sa response. Kisa mabot na nga Sabadong adlaw pati kayo ang debate. Last yes nga gatog to plus 12 sang udto Action Rex. Depende ni kung mayara sa mga latest nga communication. Agpagaon man nga advisory ining UP Law Alumni Association Negros Occidental. Saan nilagin padala ning sulat ni? Last week Action Rex ang nabato ni Sir George Zalwata ang mechanics. Ang mechanics wala nga ti amuning dapat sundon nga ti previously ang base original plan is face-to-face good man sa USLS. O galit ti base due to this spike bala sa COVID-19 cases basi amo man ni ang mga pagligwat man sa organizers sinasining nga mechanics. That's why according to Sir George Zalwata lain gid Action Rex ang face-to-face debate i-compare sa virtual like wala bala sa mga teleprompter, wala sang coaching, wala sang mga documents dira nga ginauyatan mga dapat notes. sa duwa ning naghahana mag-debate ni dapat hindi lang ni duwa no bali lima ni sila. Lima tanan Action Rex, tatlo sa pagka-governor sa Negros Occidental kag duwa sa Bacolod City for mayor. Palituwala ni ka mga kaya nga papili mayor, why nasang papili mayor daw? so sa Action Rex ang mula ni ang gina-organize ang UP Law ng Alumni Association rin sa may Negros Occidental. Sino ganing papili mayor de? Tama na si Mayor Bing kag si former Congressman Albi Benitez. Why na iban? Why na? One-on-one Action Rex ang ang encuentro hanay. Bali duwagid lang gali yung nagpapili ni mayor. Duwagid lang Action Rex, wala na sang may mga nag-attempt nga mag-file sang COC for mayor. Unlike sa tatlo sila. duwa lang to. Unlike sa congressman. Andel Zalasaria? Agin declare ko nuisance. Gitakas ko kako balik pati. Joke lang na. Baliwan one Action Rex ati dira na may baluan na matunga gini ang boto kung sinugid ang taas porsyento sa pagkabota sang May 9 na 2022 elections sa Action Rex. Aring tingog Nami manitaning debate kung face-to-face debate nga duwa lang sila plus audience da sa tubang nila nga limited man eh. Pwede Action Rex, amo na siyang insight ni Sir George Zalwata nga pwede nga mayara sang limited nga audience kag in compliance sa gihapon sa guidelines sang National IATF. Kaya siling ni Albi Benitez, di walang atrasan ko no? Ate pwede, most likely kung tabor mo lang doon ang Action Rex kung may mga agreement sila nga nagkapasigot sila, most likely ma-face off gini ang duha ka mga depende na kandidato. galing sa organizers kung tumano nila ang request ang duha. Kay why naman problema. Actually, nagkabaton ko di komunikasyon gikan sa kay Albiong, go na ko no? Tigo, amo nang sadya. Action Rex, kay debate, mga plano, mga programa, ang mga pang-gobyerno Action Rex, kagpilaman ka mga pressing issues diri sa may. First, ninyo nabatian karon nga udto nga may sabat ng duwa ka mga kampo ni.
First ninyo na batian diri sa Aksyon na BBB ti ang hambal ni Mayor Bing nga ginadusong face-to-face debate versus Albi Benitez. Ti sining ni Albi Benitez, okay, basta i-comply ta ang health protocol nga limited lang ang face-to-face para nga likawan si COVID-19. Basta importante nga himuon lang sa mga organizers. First ang organizers ginaguro Oo, correct ka. Kaya sila man yung Aksyon Relax ang nag-inform sa mga aspirants nga may gin-organize silang debate para at least mag-guide pagid ang publiko. Kaya may mga undecided sa Aksyon Relax. Debate na may mga supporters na Aksyon Dale mo? Oo, pwede. Basta pwede 50-50. 50% sa piyak, 50% sa piyak. Pero depende na pala na sa organizer. Depende na kung tilang pasugtan sa mga organizers, pero dapat may mga security personnel na yung mga organizers. Kaya kung mga muli sa Kung tapos hindi man sila kasulod sa venue, posible sa guaya maglinutok gina sila. Base. Ay, usually mo yung mga event Aksyon Relax yung mga gathering ang ginalaw man nila is mga fully vaccinated, especially kaya gina-consider mo na ang mga venue, especially kung closed, no, like mga gymnasium, mga Lalo ka may hakutay o kung wala Aksyon Day, larag ng supporters mo? Kami mga supporters Aksyon Relax yung gadya? Nga vocal, gid bala sila sa nga ginasuportahan niya kandidato Aksyon Relax. Kag mayo man nga nakasabat gilo ng kampo ni Balita sa Aksyon Relax regarding sining pagpagawa man sang communication kag palayaga sang kampo ni Mayor Bing Leonardia. Aywa ang tingog ni Sir George Zolueta, siya ini ang coordinator no sa mga debate ni Mayor Bing Leonardia. We are posing a challenge kay sa organizers for Mayor Bing to debate face-to-face with Albi. Okay, I wrote them a letter telling them that is what Mayor Bing is wants, no, face-to-face to bangay sila. No notes, no cellphone, para sila sa entablado. To avoid, for transparency and to avoid any using of the teleprompter, wala coaching sila nga duha on stage. That is what we informed the organizers. So we're hoping ma-agree sila sa format. That's the model sa CNN town hall debate. What happened is originally they told us nga sa Lasal. And then all of a sudden, without consulting us, they said purely virtual. Actually, portion din lamang tingog ni Sir George Zolueta, ang coordinator no, sa mga debate ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. So, wala po natin ang sa batteries ang organization Rex na may mga pagbigwat or changes sa ila sining mechanics, especially nga nagpabol na. Ang organizers na lang ulaton ta, kung may pagligwat, kag kung paano mahatagan na seguridad ang sulod kagwa bala? Hindi na malikawan, may mga supporters natin. Kung dumagsang supporters, wala na social distancing. Yes, Aksyon Rex. Kag basta may mga invitation man ang pinadali ka mga media outlet nga mag-cover sang sining debate. Since mo ning pinakauna Aksyon Rex na doka formal lang may gin-organize nga debate no, para mag-iyahan ang publiko. Kami iban pagid nga mga undecided tugtog karon nga wala pa rin sang suportahan nga kandidato Aksyon Rex for governor kag mayor sang Bacolod City. Report rin sa Bacolod City walang ka-aksyon niyo. Aksyon dahil sa lazama ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas. Labuton ka sa awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Pepper Parsley, sining niya, Aksyon Rex, dapat ang venue isa ka private waay palugar para fair, para patas ko, no? Hambal ni Pepper Parsley, no? And siling niya, Aksyon Rex, maayo gid ang face-to-face para sadya o sa panglalaki. Waay na data ang away na data ang virtual kung may coaching kag kodigo waay hakutay sang sumulunod kay amuna ang masabad ko, no? Siling ni Pepper Parsley, sige, hulaton ta na kung ano ang mangin desisyon sang organizers sang sining debate, mga ka-aksyon. Face-to-face debate. Nagpalayag naman, nabatian una, dari ang kampo sang duha, Mayor Bing, kag kay Albi Benitez. Nga nagpagwa man sang statement sining aga
mga kaksyon. Nga siling niya, sige face to face, basta importante lang ang sundon ta kung ano ang mga health protocol nga ginapatigayon, no? Para hindi maglapta kag hindi magsangyad ang COVID-19 ay puwerte. Sige, ulaton ta kung ano kag makapalayag man sang official nga panaysayon ang kampo ni Albi Binetes. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karigidang sa report ni Aksyon Marlon Hinovia kag Aksyon Art Tayhupon, area na yun, DTX 500. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Katuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod or sa special assignments, 100% kapag restore sang supply sang kuryente sa bilog nga area of coverage sang Seneco. Ginapaabot nga matapos na sining bulan sang Enero. Mayuning nga indikasyon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Wala sa target karon sang Seneco management kay may nagabulig actually diri ang more power bala dito sa may Iloilo nga may mga personnel kagang sentro sang ila sini nga ginabuligan subong ang area sang Bago City nga daw amo paya ang nagakinanglan sang dakugid nga bulig kay subong ang Bago City according kay Ma'am Malo Paroko sang Seneco ara na sila sa 95.2%. Ang Talisay, 98%. Ang Morsya, almost 98% man. Kag ang Bacolod, amo na lang ni ang mga individual houses ka nag-experience ang ginatawag naton nga mga isolated nga mga pag brownout. Pero siling niya, almost 100% na gid. Actually, 100% na ginambal niya. Pero ang sila ay way pasubong percentage sa ginpagwa, pero jutay naman lang ka mga isolated nga mga location. Now, hindi lang masiguro kung ano nga si Manla, but within this January, so no iya ka may kay Ma'am Malo Paroko, target ini lang kapuson ini, agod completely na restored ang tanan nga power supply sa area of coverage sang Seneco. Now, isa pa gid reason na iya kay Ma'am Malo Paroko kay hindi lang niya sa adlaw nga operation hasta gabi action Rex operation sang mga crew nga ari diri nagabulig magluwas siya sa Seneco amo manini ang ginugmenta kag ginpadara sang more power electric corporation or kooperatiba dito sa bahin sang Iloilo. So sila may mga ginabaton pag yun sila individual houses kag consumers nga nagapanawag kung kaysa may mga trip-off pagod kay hindi pagid maperfect kung kaysa may arap ang mga linya nga may jutay nga karayon nga muna karon ang ginatinguan sang ila talatapan. Yari si Ma'am Malo Paroko sa Central Negros Electric Cooperative. May augmentation sa more power, nagabulig sila sa aton, sige pa sila bulig. So may aras, so tayo na nanggit ang wala kita sa nasugaan, pero amo na syempre, medyo dako-dako ang trouble sa iban na mga
barangays naton, but kaluyan is for mga 5% na lang ang nabilin sa aton nga wala pa suga. Ang Bacolod is 100% na ang aton nga wala naman siguro sa mga isolated na kasugan, although may mga brownouts sa kung kaisa nga mga isolated nga nagkakatabo man ang silay naton almost 98% na siya. Ang Talisay ang Talisay is almost 98% na. Ang aton bago is 95.2%, and while ang iban wala sila percentage by I think mga more than 90 naman na 95. Ang silay kada aton na more siya. So, amo na siya aton na percentage. So, dukay na lang gid. Pero Aksyon Rex, gin-check natin ang area naman sa Noseko sa Kabankalan. Actually, almost ang mga feeders nila na pasukan naman, kag ang area sa Kandunay may mga team na nga nakalabot dito. Hopefully, ma-restore man ang ila power bisan sa poblasyon pa lang. Pero sige pa subong ang tipon, consolidate sa taga sa sa actual percentage sa kabilugan na restoration na ila ginapatigayon. Aksyon at tayo po mga kaksyon din kaman sa Pinas na butong kasamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon R. Tayhopon balita gikan sa Special Assignments. Kadtuantang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial COVID-19 cases sa Negros Occidental nagsaka sa sulod sang 11 kadlaw kaso makaalarma kuno suno sa Provincial Health Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon na Rex sa hindi mayang balita para sa Negros Occidental kon kaso sa COVID-19 ang pag-istoryahan bangod umpisa sa sugod man ang unang adlaw sa ring tuig 2022 nagasaka ini sa sulod gid sang 11 ka adlaw ang ginalantaw diri bangod man sa ring holiday break nga enjoy sang atos sa ring mga Negrosanon nagligad nga bulan sang Disyembre. Ang datos nagapakita nga as of January 11 o kung as of kahapon ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental ara sa 400 GCE size. 416 kung tani ang pinakamanubo suri nagligad nga Enero 1 mismo nga ara na lamang kuntani sa 170 para kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang medyo maka-alarma gawan ni pero ang ginapasalamatan lang ni Tumimbang bangod ang mga nagpositive sa COVID-19 way pa so far sang namonitor nga nag-severe gidla kagin dalagid sa nagalain-lain nga mga hospital naginalantaw diri nga ginhalinanti amo ning Omicron variant nga nag-una pabutyog sang kaso dito sa bahinsang Metro Manila. Nawang sabay naman sang ginahimo sa sang gobyerno provincial pahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga ining mando ni Governor Bong Lacson nga pagpatigayon sang rapid antigen testing sa mga nag-abot na rin nga mga pasahero sa airport kag sa seaport. Dako gid ang Bulig sini no parang mabalaan kung bala infected sa COVID-19 ang mga inbound passengers o kung wala. Isang ginpatigayon ang rapid antigen test nagligad nga adlaw hambal ni Diaz 120 gid ang reactive. Sa 120 nga reactive basta mag-reactive ano yun na siya RT-PCR test kina siya for confirmatory. 80% sa 120 positive sa RT-PCR test. Amuning amuning rason nga nga nagtamo subong ang COVID-19 active cases. Amat-amat man nga nagabalik ang mga persona nga nagasunod sa nagalain-lain nga mga quarantine facilities. Pero hambal ni Diaz so far as of today Silay Healing Center kag Cadiz quarantine center pa lang
ang may-ara sang nagasurot nga mga bag-o. Sa Silay Quarantine Center, may 214 dira ka mga persona, 164 ang positive. Ang iban reactive sa bahin sang antigen testing. Sa Cadiz Healing Center naman, may 24 subong ang ara dira. Ang iban ginaopdan sang ila sa nga guardian, sang ila sa nga man ang iban may kabataan mo, tikitalaopdan man sang ila sa kanan. Ang sabahin sang Mambukal, so far wala pa. Ibi Magalona Healing Center, wala pa naman, no? Ang ongoing booster shots ikadua ka adlaw diri sa Negros Residences, kin-check naton damo-damo subong sa nagalilinya diri, no? Nga 400 sobra ang naka-schedule subong adlaw. Yari si Provincial Administrator Atty. Diaz. We hope that we have done enough, no, due diligence by requiring RT-PCR tests and by applying rapid antigen tests sa wala naka PCR test arriving from alert level 3 nga mga lugar during the last 4 days, no. So as you can see, we were able to get about 120 nga mga daw nag-reactive, and then from that mga 80% of them tested really positive after confirmatory test RT-PCR. You can see the benefit of acting immediately and acting fast, because as we say, prevention is always better than cure. So what the governor did in acting rapid antigen test immediately when cases rose in Metro Manila and NCR and other surrounding provinces was really a preventive move, no? And Kamay lamang sa balayag ni Atty. Diaz, may travel arrangement man yagin patagayon. Ang pila ka mga airline company nagpanubo man sa kanabon sa ilang sa nga flights, no? From tatlo ka flight kada adlaw subong ginbuhinan isa lang anay ka flight, no? Kay pagod man sang pag-ninit man sang mga pasahero nagasululot na reaksyon na sa bayan sang Negros Occidental. Iban pa yung balita doon sa bayan sa Provincial Capital karon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Nag-report live kikan sa Provincial Capital Aksyon Marlon Hirubayama. Ka-aksyon din kaman sa Pinas Labuton ka sa Amon Balita kay Serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Marlon Hinuwiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, mga ka-aksyon. Sige, daligid lang Aksyon Alvin Graba sa Nokpo, kag Aksyon Eric Magbanwa, plus ang ato sa mga reports from out of town, mga ka-aksyon. No? May tisianay kulang balang. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, Pabalik kita diri sa aton sining nga pangalagad sa daligilang Aksyon Alvin Graba si Chair Lumbang. Ano tabo ni siya? Ginpang-crap yamaning mensahe di. Kay Chair Lumbang, no? But kung taga din siya. Way gini ubrahon nga babae, ga pangita gini guro sang galgal yaman mo. Sige, kantuhan tanong balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office Nokpo PIO bukas anuman sining nga radio interview. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. ikad nga nagpasalig nga magay na available man always all the time. Nagpasalig man si Donas kung naging mangin man ining kung naging available siya sa tiyempo abi ni
Colonel Palge tingwa niya pagid action rex nga makahatag pagid sang dugang kag bag-o nga mga impormasyon gikan sa manduman kay pamitan. Lupos man gani iya ginpasamatan action rex si pamitan sa pagsalig sa iya matapos nga ginpili ni siya bilang bag-o nga PPO Sparks. Ari ang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Police Colonel Pamitan, and is very open and warm ang lahat po ng gagawin natin dito sa PPO, even sa PIO ang trabaho po namin is sinusuportahan niya with all-in support po siya, all-out support ang ating provincial director, no, and we're very much happy na ganoon po ka mainit, no, ang pagtanggap niya, and ganoon po siya ka supportive sa atin. It makes us work better, no, and work more. Gustong nating suklian o ibalik ang kanyang mainit na pagtanggap sa atin through doing well sa ating trabaho. Good months. Medyo ikaw ma'am because of the series of meetings and others. What will happen? Sino ang mga deputy ni mo ma'am? In my absence, meron naman po tayong tinatawag na Police Community Affairs Division. No, ang pikat po natin, who is the person of Lieutenant Catalogo, is also very versed, no, and well versed when it comes to police job and mga trabaho po natin. And he can answer in lieu of me anytime. So Narex, anytime pwede man si Police Lieutenant Judicis Catalogo. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Grava. Mga kaksyon sa din kaman nga wahin sang Pinas labuton ka sang amon sa kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Si Mayor Ernesto Estrao sang banwa sang hinubaan may palayag parte sa sining apelasyon sa natabo nga pagpatay kay Ulysses Isek Mahinay, mga kaaksyon. Ang sunod diri sa alkalde, ini sila mga officers and members ang partido Asinso Hinubanon, naga-condemn sa highest possible terms ang dastardly act sang cold-blooded murder sang partido Asinso barangay officers and community organizer nga si Ulysses Isik Mahinay, nakaligad nga last January 6, 2022 sa tubang sang iya sining puluyan sa barangay Kulipapa, banwa sang Hinubaan, Negros Occidental. Ang pagpatay kay Ulysses Isik Mahinay clearly politically motivated, dogainit ang kagati aktibo kag aggressive nga organizers ang partido Asinso Hinubanon, while nga nakabaton ini sang death threat sa iya sining kabuhi and warning before nga ini siya ang ginpatay, mga kaaksyon. Ti karon ang pamilya kag mga kakilala ni Isik Mahinay ang nag-apila lang sang madasig nga pag-solve sa sining kaso kag mahatagan sang justice kag mapinahan ang mga himo sang among krimen. Ang apelasyon ginhimo ini based sa statement ni Mayor Ernesto Estrao, chairman sang Partido Asinso Hinubanon sa banwa sang Hinubaan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pagpatuman sang ganban, wala pa sang may nagbayular suno kay Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Marter. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric, ara na, no? Ara na ang? Way pakahuni. Way pakahuni. Oo. Okay, basi, so karon paguro. Pura-pura-to. Pasaligon ta lang ning atong galingon. Oh yes, correct. So dapat Para nga maging positive kita hindi sa COVID, no? Oo, laban. Kung sa palabot sa atong bulsa, no? Ang mayo gid. Amo itong importante sa tanan, no?
positive kita sa ato palabuton sa bulsa. Laban. Kag mangin negative kita ya sa COVID-19. No? Ati, mo, ginang mahanda, no? Way pa ka, kuha na katong kaaw, basi karon dugay-dugay pa. Way pa sa kapapatsag, no? Way pa. Ati, sige, ano nga, importante Nga nanganon talang niya. Nga nanganon talang kagamat na marton talang, no? Ay, yes. Yes. Hindi mo. Kay kadamo pa sa Kay kadamo pa sa atong palabuto, no? Ate, oy. At bisan paano amat-amat bala, no? Oh, laban. Kay sa pinakapunta. May pabuton ta nga uga. Kay sa pinakapunta. Oh. Mga nga kita. Laban. Ay, perti nga. Ay, katagiti ang init, no? Oo. Karami sa chimpo Aksyon Rex, no? Gani. At least saan paano, bala, daw white chance nga magulan. Oo. Kag at least saan paano. Daw, tigilinit na magid man subong guro nga period guro niya. Manong sunod na guro ang El Niño? Oo. Kaya ang La Niña daw. Ang El Caban. El Caban. Ang El Niño, kag El Niña, yap. Ara lang na iya. Pero ang El Caban, amo nang mayong manugsulod, no? Ayo. Oh, sinuda. Ha? Sinuda ang ara. Aray, damo sila. Kagawad yung friend, kan si Kapchad. Oo na, ano sila man? Ustad, may naging kababatsagaw. Gani man. So, kuha na gid. Daw kalaya? Daw ka, abot ko na ka sigaan na to sila. Ate, lakas niliante, daw pila to ka porsyentong yung tributo niya. Barangay Robles ka gano tong isa, mo palang tong nasigahan na kaligad nga mga sinimana mo. Pero siko na tagliang ko, no? Oo, nasiko na na. Ti laban pa bukid-bukid nga daan. Kadamudamo mo tayo na kalatumbang, ito poste. Lapad-lapad mo ito na Kastilyana man itong halis ko mo. Basi ko na tumbahan sige sila, na, no? Natumbahan sang? Saging. Wala na pagpamate Kay Chadra kag kay Jofred sa Panta sang La Castellana. Barangay Robles Okay. Yung mga sila. Sila pa da? Si Kwan? Si Boss Joseph Chua. Si Sir Joseph Chua. Oo, kasi Manuel ko, dira, no? Ga-monitor ni sila ya. Why is nag-absent siya? Si Engineer Arto Normandy, araman na sila. Si Engineer Marlon, posisyon. Nan. Posisyon na sila permi, no? Nagsinabad si Cheryl Lumbang man yun. Dumudamo naman ay. Dumudamo naman ginpang-crap yan mga sus. Daw yan na nataranda. But sa din isa? Siga pa kumain. Pag-commercial ka lang la. Laban Commercial ka lang sa BBB kay madamo pag itatang imong customer. Ang iyang self-employment studied at School of Tomorrow, Philippines. Din yung School of kwan yaman? Ano na? Ha? Ano kapit na daw? Sa din, mamilok mo rin. Daway ubrahon pinangkuan niya diyo giparakan na kaday. Pinaраkan yung mga mensahe okay, dilaws bilin ka kay Rona rida trabaw. Happy trip sa daddy namon. Naglakat nagli si daddy yan. Daddy ni Rona? Ni Rona Wala man siya ka pa kuan, siya pa batsyag. Kaya ambot siya da kay. Magaya mo na daddy. May kung daddy tama na kaya. Oo. May kung daddy tama na. Bala do sa. Ang importante hindi ka naman mo sa crap na ni sino na. Ha? Sino nagka-crap na si mo? Si Cheryl Lumbang man Ubos sa kita ng mga mensahe diyo. Ano yan ni Cheryl Ubra yung Uway guro katilaw ni Purga ay. Purgahon mo ni ka. Purgahon na malalaman niyang hinahanap sa kasuglasan siya niya, no? Ano ni sila Si Jessica Kunlo, may lang pagpamati. Jess, Arasa. Ate, very good. Ito na yan. Hindi na yan mga crap-crap na kay daway kinapulos ang yan na yan. Siling ni Rona, Rida, Traba, kalma lang kamuda. Ate, oo. Ulat lang ta? Ulat lang ta sang wala.
Ayos Sige. Oh, sige. Doon pa sa Bacolod City Police Office, daw mayunik kayo daw white pag-iso para sa may nadakpan na. Nga naglapas sa gun ban, sumugod ng iligin patuman nationwide, especially diri sa mga syudad sa Bacolod. Pero tingin na remind na ni Police Colonel Thomas Joseph Martir ang mga gun holders nga ipaiway kit kag base malipat ka mo, no? So hindi ka mo malipat nga magbinig kasi armas total ninyo sa inyo nga puluyan apisar nga may ara ina kompleto nga papiles ang pagdala nyo sa armas totang, especially ining PTC4 o kon permit to carry firearms outside residence. So invalid ina kung dalon mo ina kag madakpan ka nga may armas lutang because nga may ara kita nga gun ban action. Unless naman siling ni Colonel Martir kung may ara kaya exemption gika sa Commission on Action, tiway gina problema. Kag ginariman niya man action ang mga law enforcement unit aton nga sarang sila yung makadala sa armas lutang provided nga nagkasibilian kag may ara man nga mga kapolisan aton sa BCPO nga ara sa covert operation like ining mga intel operatives na ton ang na-assign sa drug enforcement unit. So ina sila yung nagkasibilian nga dala armas, may mga ara niya listahan si Colonel Martir nga sarang ipakita sa Comelec kung kaso yun man niya nga matabo nga may ara checkpoint kapatakapan sila kiti ang atong kapulisan nag-operate na sila in civilian uniform action rex. So far so good sila ni Colonel Martir kasi ang pag-start gate sa gun ban diri sa Bacolod sa tong Domingo sang kagahon sagid ang nagpanguna sa sining checkpoint operation diri sa Bacolod upod ang taga Philippine Army upod man ang taga city kag provincial Comelec officers naton. Yari si Colonel Martir sa interview sa Aksyon Radio. Simultaneous nationwide checkpoints was started midnight ng January 9. No? It was attended of course by the Brigadier General Pasaporte of the Army, ako Abe, si Comelec officer, si Attorney Kanya, si Provincial Comelec officers, and of course the red team from the region sa aton GDRDO, si Colonel Alvarado, nagkatlo gidi para mag-inspect. So ang checkpoint operation na sige-sige na siya, no? May mga date and time scheduled checkpoints sa tanan nga police stations. No? So reminders na lang sa mga gun holders, no, please abide with the Comelec Resolution 10792, no, bawal na magdala firearms, permit to carry, bawal na mag-display sa mga firearms sa mga baligyan, and of course damo pang provisions para hindi madakpan or makabiolate sa election resolution. Law enforcement agencies, the Army, the AFP are authorized to carry firearms. Aksyon si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang ato siling Bacolod City Director sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Aksyon Eric Pagparo nagkasiling, mga Aksyon sa di ka mga bahay sa Pinas, labuton ka sa mga balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Live extension na vitamin D3 anay. No? Nagasuporta sa mga katulananta. Mga balita out of town, unahontang balita gikan sa siyudad sang Cadiz. We have Aksyon Roger Gotib, 34 anyos nga lalaki, nagamaniho sang motorsiklo pilason matapos aksidente nga nakabunggo sa multicab. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rekilason ang isa ka motor rider matapos ngayon siya ang nakagwento sa aksidente sa bayan sang National Highway diri sa entrada sang Access Road
Barangay Tinampahan, Ciudad sa Cadiz, pasado alas 2 ng takna sa hapon kahapon. Sa diin ini ang nakaenkwentro sa isa ka multicab. Ang gidala sa bulungan, gikilala ini kay Marlon Katadman, 34 anyos sa edad. Kaya gini siyang residente sa siyudad ng Sagay, way mapayag kung anong barangay. Pero kangkod din siya sang pila sa iya sini nga nagkalala nga bayad sa lawas matapos nga ginlusot niya ang multicab nga liko naman sa sini nga cruising dalan. Ini ang multicab ginamaniho naman ni Antonio Martires ang banwa sa Manapla. Ginresponderan gilayon nanday police officer o kon police corporal Villanueva sa traffic section ang amo nga insidente kag kuhaan sang record ang matag-isa. Nagresponder man makatapos sang rescue kag gilayon naman nga asikaso nga madala sa bayan sa bululngan ini si Marlon Katadman. Ang kaso sa karon yara sa traffic and investigation section samtang sunod sa report nga ginrekomenda na lamang sang piyaka mga x-ray kag iban pa nga pagpatigad sang laboratory ang ining biktima kag sunod sa report nangin outpatient man siya sa resulta sa sining aksidente. Report gikan sa siyudad sang Cadiz aton mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon na Roger Gotib matapos ang balita gikan sa Cadiz kadtuan tang unang distrito manugluto sang tinapay arestado sa isa ka drug by bus operation nga ginpatigan sa mga otoridad sa Banwa sang Tubuso kag driver sang water truck blatong nga naka dalasato sang motorsiklo nga tatlo gitong patay nahilway na matapos ang settlement kag negatibo man sa mandatory drug test sa sudad sang San Carlos. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, isa ka panadero sa Rimaris Bakery sa Banwa sa Tubuso ang arestado matapos ang isa ka drug by bus operation sang mga otoridad sa Banwa sa Tubuso kagabi alas 8:40 sa Purok Malinawon, Barangay Poblasyon sa mga Banwa. Sa gin-isa nga pwersa sang Tubuso PNP kagapideya na tigayon nga maristo si Ronel Coprada, isa ka street level individual kag residente sang Purok Tagnipis, Barangay Tabao, Siyudad sang Sagay. Nakuha sa iya sini nga posisyon ng control ang tatlo ka pakiti sang ginadudahan nga Cebu, 500 pesos ang gingamit sa bypass, isa ka unit sang motorcycle XRM kag iban pa nga drug paraphernalias. Naglabot sa punto 250 ka gramos ang ginadudahan nga Cebu nga may bili 1,000 kag 700 sa pisos. Padayon pa nga ginaimbestigahan ang sospitsado sang kapulisan kung dinalin ang source sang illegal nga droga. Naunong karon ang sospitsado sa custodial facility sang Tubuso PNP kag natalana nga pagapasakaan kaso sa pagbayular sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Sa iban nga balita, Aksyon na Rex ginhelway na sang kapulisan sa siyudad sa San Carlos ang driver nga nagamaniho sang water truck nga aksidente sini nga nabungguan ang motorsiklo nga ginasakyan sa mag-asawa nga Sanday Jumar kag Angel Rasul kag ang ila sini duha ka bulan nga nagkalamatay nga bata nga lalaki kag ang utod sini nga ni Angel nga si Benji Alfar nga nakaluwas naman sa among aksidente sa Sitio Olay, Barangay Prosperidad sang among syudad. Matapos nga nagaregluhanay ang mga magtimbang nga bahin sa nasambit nga aksidente. Si Michael Galgo, ang driver sang water truck, ang nanginegatibo naman sa mandatory drug test, kaging patigayon sang crime lab sang Negros Occidental Provincial Police Office ang tinalikdan nga simana. Yaring buka nga pahayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy for Administration sang PNP San Carlos sa interview sang Aksyon Radio. So, may settlement sila, hindi na sila mag-file sa kaso. Pagabuligan nila ang mga napatay, nga ilubong, and of course, other financial assistance.
ang tingog ni Police Lieutenant Robio Rita, Deputy for Administration sang PNP San Carlos. Ang lendere sa banwasang tubuso na gasiling, mga kaaksyon din kaman sa Pinas, laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Nelson Patinio, kadtuan tanang 3rd District, no? Sa sunod sang Talisay, Talisay City Police Office, nakabaton sang bagong SAR equipment. Sharing kaundan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo. Aksyon Rex, ang Talisay City Component Police Station ang nakabaton inis ang mga bagong SAR equipments nagikan sa local government units sa syudad sang Talisay. Ang ini nga mga equipments sang Search and Rescue Team o kung unit sang Search and Rescue Team ang ginbaton ni Talisay City Acting Chief of Police, Police Major Jagger Jimeno, nga nagpahayag nga ila tindugan ang ila sini nga moto nga ginatawag always ready and on the go. Lakip na nga nabaton sang Talisay City Component Police Station amo ang 8 kabilog nga mga life jackets, 8 ka mga reflectorized vest, 9 ka mga hard hat, 2 ka mga wasay, 2 ka mga lagare, 2 ka mga life ring, 5 ka mga goggles nga nagabalor 20,000 pesos, kag mga kalat o pise sang mga nanarisari nga mga kadalagkoon. Ang ining ekwipo ang pagagamiton sa pa sa kay Police Major Jigger Jimeno sa oras ang bagyo, emerhensya, kalamidad suno pa sa iya sini nga ginpahayag. Report nagikan sa syudad sang Talisay. This is Aksyon Arlo Tika reporting, mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Arlo Ticar, balita gikan sa syudad sang Talisay, no? Sa mga kaaksyon ta, Aryo, Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon ginarekomendar ta sa inyo, kayang Evergreen Herbal Capsule sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network kung may maayong signal Serbisyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon. Pasensya, ginangway ta malabutan na. Pabuasan ta lang ini mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigid lamang madugay upod kay Aksyon, Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat.